Nasunog ang porsyon sa Agony Hill sa Limudjan kagabi, Abril 2, sa wala pa mahibaluan nga rason. Sa nabisa nga bomboradyo kay Police Captain Krishner Ledesma, hepe sa Limudjan Municipal Police Station, iyagin pahayag nga nagtawag sa ila isa ka concerned citizen na hanungod sa nagluntad nga sunog, sa diin gilayon man sila nga nagresponde. Sunog kay Ledesma yara sa ikawalo nga estasyon sa Agony Hill. Ang sunog nga mabudlay naman para sa Bureau of Fire Protection nga mapalong bangon sa kalayoon sini nga hindi makalabot ang ilang host. Ini among nagtulod sa mga residente kag otoridad nga magbinuligay agud gilayon nga mabasahan sang tubig ang nasambit nga sunog. Para pa investigasyon sang Bureau of Fire Protection agud matumod gid ang rason sang nasambit nga insidente. Nabaluan nga isa man ang Agony Hill sa mga masamig kinakadtuan sa mga tumulo sa probinsya sang Iloilo sa tiyon sang Semana Santa. Pag-receive namo sir, tawagan man namo ng fire pero nauna kami kadto to sa area. So gamay man lang kalayo kag napula man dahil naton sang bulig sa aton nga fire kag aton nga pumuluyo. Hindi ka dabot dugto ang sa babaw na bululigan na lang ka patayang kalayo. Na declare na sa aton BFP nga fire out. Nag-investigar pa sila kung ano ang sanhi sa kuna nag sunog to ang part kang Agony Hill.